Good morning, si John Diaz dari sa Aksyon Radio Bacolod. Action dyan ng aga. Kanan ng mga nagpalamati ng Action Radio kung sa subungan sa mga pinalanggas ng Action Radio sa Barangay Mandalagan. Yes, Kap, thank you so much sa time no nga gin-share mo diri sa mon. But I'd like to know, Kap, ano ginang sitwasyon tadala sa Barangay Mandalagan man? Do kamo may ara na kamo nagarasyon sang tubig sa mga purok. Ang BFP nagdulong naman sang bulig ano sa mga purok dulong man sang tubig. Ano gid, Kap, ang situation dira in terms of tubig ang aton paghambalan abi? Kaya ang promoter na supply sang Erorico, dugay na gid man na yan. Isang wala pa sa ninyo, hindi gid man masyado kay effective sang ilang na konsumo sa tubig. Kasi dira man nga area sa palibot, dira kasya na Purok Sulong, kag sa Puerta. So do mo ginada silang naigo nga area tungod sa city sang water supply sang promoter. So ang isa di, Kap, karason is ang pagpapuswak gid ko na pag-supply isang tubig isang prime water halin pa sang una problemado na gidamo ng mapurok. Do mo ginada. Do napiktuhan pag ini subong sang sige nga init nga daw wala gid ka ulan. Kapag siling kita problema, ano man ang supply sang tubig tag oras lang or kisa hindi paktan wala may nagagwa sa gripo nila? May nagagawa pero according sa mga residents na kaaga pa sila kuno mapila tapos ang iba niya nagagawa nga tubig hindi pa tama kasi bla. Amo na kay na post ganin nila sa Facebook na kita mong color sa tubig na do kalagom bla. Tapos kung aga lang pagka adlaw na wala na sila tubig sa certain area. Do ano gid gali, do limitado kaayo. O amo ginada. Kap, ano nino sa may Purok Kasana, Solomwan, Eloreco. Amo ning tatlo gid nga daw may major concern sa tubig aton pagambalan. Amo na sila kaya mga kaingod ng mga kapurukan, Purok Johnson Ono, ang iba hindi na masyado kay may mga bomba sa mga kapurukan mo. Pero ti amo na hinay gyapon ang buwas ng tubig. Kap, larong ko laliwat no, ini nga mga lugar kag inyo nga area dira ginasupplyan ni sila kung ginaserbisyuhan gid ka basiwa prime water. Ara ginadana sa serbisyuhan na sila ng prime water. So kung magdululungan sila consumption sa aga, hindi sila sarang ang prime water. Kag dason iban na last week 3 days na wala din sila yung supply sa tubig. Ay araw na gid tatlo gid gali kap kadlang wala tubig da? Oo, sa portion sang Erorico. May portion nga wala gid sa tubig. Amo to nga na mga man tabulig sa kay Mayor kag sa kay Sir Adelisa, Mayor Albi, di mayara man na sila nga joint effort kag memorandum of understanding nga naka-request sa sila nga supplyan ng Barangay Mandalagan sang pagi sa Bureau of Fire. Di amo na nga nakahatag kita sa February 29 kag sang March 1 kag March 2 sa tatlo ka purok. Naligad na nga si Mana, Kap, no? Ay amo nang inyo effort sa barangay para bilang intervention nga hindi mas lamatamaan sa kakulang sa supply sang tubig. Amo na siya pero hindi man ginakwa siya may limit lang na may time nga daan yung impose sa Delesa 9 o'clock to 4 o'clock. Hindi pwede sila ka-deliver tubig. So after na lang sina, overtime na lang dahil pasalamat man sa bulig sa mga volunteers kag mga purok officials nga nagapulaw man da salod tubig deliver kami kung isa ka trip may aragid na hindi sila maubos ginabalikan pag isang fire truck duwa ka trip pero hasta lang gid sa mo na ang masarangan pa subong kay tungod nga ang aton nga fire hydrant na ginakuan limited man ang supply. So Pero kung sa lantawon tagid black cap, hindi na inyo primary gid ta responsibilidad nagabulig na lang gid kamumong, no? Pero ano na da ka pa, wala labot kap sa mga gripo sila mga balay, may ara gid sila nga do common abi nga bomba o kon ano dira nga gintasokan nga pwede nila kuan man tali tubig. May ara ta nga tasok sa sina mga purok pero ang tubig nga nagagwa gamay kayo. Lawig ka na nga bomba, jutay lang nga tubig nga nagatubod. Oo. So hindi ang ibang kinanlan nga i-drill basi mabaw ipa-check ta pa na sa aton nga kuan nga plumber. Pero napalambot naman ni nga concern sa Basiwa Prime Water, Kap, no? Nakapadala na nga kami liter to sa ilang head sa Prime Water. So
Kagang association sa Erolico, nagpadala man na dito sa ilas ang reklamo. Di mo ulat-ulat lang kuno anay Japon, samtang ulat-ulat dati may extra effort man ta, ma-augment ng tanay water sa area para hindi man sila matamaan. Ah, okay. So pero napalambot na sila, wala pa subong sang respond gid so far. Sa ilang Facebook page, kag sang gasend na tanan nga mga sitwasyon hasta sa tubod sa tubig hasta sa send na sa sa ilang page. Oo. Wala. So, mo man yapon, dito yung na-studyhan pa nila kung paano nila ma-solve kay hindi mo lang mandalagan, bilog man halos nga bakulod sa ang mga problema sa motor. Oo, pero sang sanod na gani kap kamo nagpadala, anong date or if you could still remember? At check ko lang sa barangay check ko mga istorya lang later. Oo, pero dugay na no, mga binula na guro. Dugay na may mga reklamo kay may mga portion gid sa diri sa maski diri sa amon sa barangay hall. Wala na di katubod ang basiwa na sang previous administration pa na nga reklamuhay diri daw natak-an na lang kato sa padala sa previous pa na sa kay kapitan pa rin pa na nga reklamuhay. Natak-an na lang kana sa padala kay sinagahuo man lang sila nga nagahuo. Ang ilang nga mga wala man sila mag-action. O mo gina ang experience man sang iban nga mga barangay kap nga gina pabungol-bungulan lang bla? Yo, ate, salig na ta sa ila, way matamay mo, pero obra man tayo sa aton, yung makakontribute man ta, makabulig man ta sa mga pumuluyo. Hindi man lang amo ang area, maski di sa Puruklod Luhod, sa Plaza, kinanglan man to sang water supply. So, amo pa na subong ang pangayuan sa pagigulig sa city, kundi pag nga fire hydrant na pwede maka-pump ang Mandalagan Station. Kay may approval naman na kay Sir Hardy Lisa, basta may time lang, kag may mutual understanding man sila ni between sa city mayor's office kay Mayor Albi. So, pasalamat kami kung may another augmentation from outside Kap, estimate mga pila ka percent sa barangay Mandalagan ang apektado karon sang water concerns ini? Almost 50% siguro. Kaya ang iba niya nga mga purok, even though may bomba sila, pero kinanlan Japon sa water. Pero ang sa highland, hindi masyado. May mga lugar na may gatubot, mayo man ang tubot, parehas na Mountain View, daw okay, paman, way man reklamo, mga iba niya mga iba niya mga purok, daw okay, paman. Pero ang sa upper land, diri sa may babaw-babaw, dito sa Scholastica, Papanaog, ang ginadang hindi masyado ang ilang pumping sa tubig kasi kung dira man lang wala na area. Oo, man, no. Sige. Anyway, thank you gid kap no sa effort mo man da sa barangay council nga makabulig dra sa mga residente. Ano lang imo appeal kap sa mga apektado nga mga pumuluyo sining problema sa tubig da karon sa pila ka mga purok? Paningwaan ginamon niya kung padiin pag kita makakuha source sa aton nga water na masuplayan ng mga areas na wala gid tubig, kag pangabay man sa mga pumuluyo na ma-save man sila water, parehas na bla Sir Jan, kung magpamunlaw ka bla Sir Jan, pwede mo pa nang ginbunlaw mga tubig isalod, kag i-flush mo sa imo nga basin or ang mga tinaw da, pwede mo pa na mabunyag sa imo nga mga tanom. Daw recycle, bla, ma-recycle kita water, kag kung magwa kita sa aton balay, off kinang tanan yung mga linyas ng tubig, kay kung isa, mag-on ta, wala may gatubod nga tubig, pero pag lakata mo pagtubod, ya kanugon sang water spell. So, amo ginasubong ang ato niya yung secure gid na kung magwa ta sa balay ta off tang kontador sa tubig as well man sa kuryente kay fire prevention month man subong kag tipid kita sa tubig, Sir Jan. Yes, tsakto ginakap, no? Anyway, thank you so much gid kap Paul Anyaves sa imo time kag sa appeal kag sa mga aksyon ginhimo sa barangay council para masolbar ni nga problema. Amat-amat. Thank you so much kap. Good morning. Thank you. Action Hotline. Kap Paul Anyaves ang barangay Mandalagan mga kaaksyon. Perte